Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Filimon! Ano naman si nanay? Ha? Pilimon! Pauli na anak ay! Kay bisan ubuson mo pa sang buka ang aton pinggan kag baso. Hindi naging kuya makig sa imo anak. Ano ba ito mabuka? Okay, pulos naman lang ito plastic yung amon pinggan. Ha? Filimon, to! May isa kagato sa ginatag sa imong maninoy mo. Isa kagatis? Tay! Ari ko di! Oy, Filimon? Ari ka di gali? Ari ka di gaigda sa puno sa bayabas? Di na yung sintay? Di na! Oh, Bah, si King Koy ho, nagakaon tinapay, samtang nagauyat pagid sang isa ka puyo. Ay abaw, ang ginakaon niya ho, hupya. Anay ka bala, kay mangayo ako sa iya tinapay. Daw kadamo gid sang dala niya ho. King Koy, dali di anay. Padre Abraham! King Koy, ano ang nasulod sa puyo? Tinapay. Hindi! Hinugay na. Abi buksi. Hindi na, Padre! Laway na! Hindi ako magpati kung hindi ko makita ang unod. Sige, na lang gani, Padre. Buksin na lang niyo. Abe. Kabaho! Utot ko na! Ang sagago ka balaking koy mo. Nga agin sulod mo sa puyo ang utot mo.
Nagasunod lang kuya sa clean and green environment, Padre. Daw sa gago ka malaking koy mo. Nga, Padre, ha? Basta! Daw sa gago ka. Same to you. Lolo Mores, ara na si Uray ho? Mabakal kita sang lulutuon nga laswa ah. Oo, Albina. Tawgon ko siya. Uray! Hapit, anay! Oy, nga Lolo Mores. Mabakal kami sa ang lalaswahon. Ay, wala ko dala. Uy, wala ka matuod sang dala nga utan, Uray? Anong natabo? Wala ka na nagalibod, haw? Ka, mahal sang utan sa libertad. Hindi maganansyahan. May ara pa nga nagasiling. Nga sa hindi madugay, mamala na ang duta. Kag wala na sang utan nga matubo. Uti! Ano na lang ini karon? Kay wala ka na nagautan? Mangita lang anay ako lain nga obra. Anong nga obra, Uray? Ay, bisan ano lang. Ang tao mabuhi sa pareho nga tao. Ay, anong pamatsyag mo sa natabo, Lolo Mores? Nga wala nakalibod si Uray sang utan. Base kung mahal matuod ang utanon, subong. Ang mayo pa. Magtanom mo lang kasang utan sa likod balay, Albina. Husto! Matanom-tanom kita ah. Kinahanglan, ibalik nato ng Green Revolution. Aba, Green Revolution. Batan, ano na ginatanom ni Lolo Mores yung ni Baricoso, no? Kuana, Chutagoya. Utan, kamates, sibuyas, kag mga tangkong, kag madamo pang iban. Gali, ha? Abi nila makapulos sila sinae. Nga, Chutagoya, ano ang buhaton mo? Ihian ko ina. Ay, ti, nga ihian mo ang ilatanom nga utan. Kadamo sang ilian dira. Kursunada ko biya ang tanom nila, ano karon? Hindi ako ya magpasugot nga magtubong ila tanom. Kag, kung hian ko ina, malaya na. Man, ang ihi kung udaan do sa hilo, mapatay ang tanom kung hian ko. Amo ako sinaya kadidli. About it, Lee. Hala. Albina? 3 na kaadlaw ang nakaligad. Wala pagyapon nagtubo ang aton tanom. Uy, ang mamatuod, Lolo Mores, no?
ginpili tagid gani ang pinakamaayo nga tanom para nga magtubo dayon. May nagsasko gid sa aton, Lolo Mores. Sino ay Han Albina? Si Buklan. Si Buklan gid. Siya gid. Kay uho, kapangsot sang tanong, do baho ni Buklan. Ay, abong animal nga Buklan. Kahapon, nakita ko siya nga nagatulok-tulok sa tanom. Kag nagayuhom-yuhom pa siya. Kagang iya nga yuhom, Lolo Mores. Daw yuhom sang kriminal. Subunggit, ipasumon ko siya kay Kap. Agoy! Yatagoy, ginapasumon ka ni Kap. Nga ah? Akusado ka naman ni Tia Elvina. Sa ano naman nga rason, Samson? Sa sala nga pagpangihi sang tanom ni Tia Elvina. Ano nga ihi sang tanom? Hindi ako sanaya makahangap, Samson. Basta kadto ka lang to, Tiyatagoy ah. May katuan ako ya, Samson, no? Makadto ko sa diskuhan. Gahula to yang akong chicks nga si Cherry. Aba. Oh, Aryo, 200 na. Silinga lang to si Kap nga wala ko di pag-abot mo. Oh. Class, get 1/2 sheet of paper. One hat, ma'am? Nagsiling ko nga 1 whole how? Mahatag ako test. Uy, test, ma'am? Ano ka? Bungol? Ara ang question sa may blackboard. Ansiran ninyo ina ha? Gani isugod na kamo. Kay mabalik la ako dugay-dugay. Ito na si ma'am, ha? Kung hindi ko magsala, makutso-kutso na sa iban niya, mister. Kung hindi gani, mangutang naman na siya sa kantin. Ano naman? No, hindi ko kabaluan. Ano naman? Budlay twist ni Membe. Anak ka bala? Matupat ko bala kay Tibor. Mapalapit yun tayo siya. Man, maalam ni saya mo. Masunod ko siya. Malingling ako siya, papil. Abi, wow, grabe ba? Damo yan, sir. Ay, wala, nabalikdan ako.
magapanunod ka, Filimonaw? Panunod man! Nga nga masunog ko yung sima! Nga nagatulog ka sa papel ko? Wala ko yung gatulog sa papel mo eh! Gatulog ko sa imo kamot! Man! May nagakana nga damang! Ha? Di nang damang? Uy! Ato na! Naglumpat na! Nene. Gapadayon siya pagsulat to. Sige, seryo. Ay, nano naman? Uy, gintabunan niya siyang yakamot ng papilya. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, masami ko nga makita si Anita nga nagahibi samtang nagapapauli ini. Gani, ginsilingan ko si Miga Reyna nga manilag kami sa balay nila ni Concha. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Miga Reyna, may naisipan ako. Ano ina, Miga Ingkar? Manilag bala kita sa balay nila ni Concha? Ha? Manilag? Ay basi kung madakpan kita? Di kun madakpan kita. Masiling lang kita nga ginapangita kung akon manok nga munga kay wala na makapauli. Ano? Mga tigulang na kita. Kag sino man niya maghuna-huna nga
manilag pa kita sa iban nga mga balay. Tadali na. Nakita ko nga daan nga nagahibi naman si Anita kaina pagpauli. Ay, ambot Pamatsyag ko. May nagakatabo gidya nga hindi amo. Nagsiring ako nga magpauli kasing temprano, kaya nagahulat ako diri sa imo. May klase pa ko, api mo. Ay, mas malahanon pa ilang klase mo ngayon sa sakon? Tatay Berto, tingba na lang bala para hindi ako pagkapuyon. Do sa gaga ka bala nita mo? Hindi na pwede nga matingob. Kag wala na nagakaubos ang akong luyag sa imo. Gusto mo ba nga mahibalaan na sa iloy mo? Ha? Patyong ko ng iloy mo karon sa gabi. Aba, hindi. Hindi, Tatay Berto. Nagapasugot na ko sang gusto mo. Hala, sulod na sa kwarto. Kag mag-uba ka tayo, ha? Uti, Miga, anong nakita mo sa ibabaw? Wala. Wala man ako sang may nabatian. Pero, kaina, doon nabatian kong tingog ni Anita. Apang hindi ko mamurutan. Nagaano ayhan sila sa ibabaw? Uy, ara, may lusong gali ho. Matungtong ako dira. Kag malingling ako sa may bintana nga nagabukas. Miga. Uyating lusong ha, kay masaka ako. Oo, Miga. Pero, hinaya lang ang tingog mo ha. Kay basi kung mabatian kanila. Oo, masaka na ako. Ari na ako, Miga. Nakatungtong na ako sa lusong. Uti, anong nakita mo? Ay, hindi. Nagabayo siya sa lusong. ay, manaog ako. Ay, abaw, Miga Rina. Ay, abaw, tuting. Ay nga, Amiga Ingkar. Anong nakita mo? Ay, abaw, tuting. Ay, ambot. Kalain sang ako na saksihan, Miga Rina. Kinarape ni Berto si Anita. Ano? Oo, Miga. Mo nakita ko nagahibi si Anita kaina. Kag Miga Rina, may ginauyatan nga patalom si Berto. Kag nataya niya sa ulo ni Anita. Ano? Ayabaw, Diyos ko. Oo, Miga. Ayabaw, Diyos ko. Animal ginang tao nga ina. Animal ginang Berto nga ina. Ay, dali ka, Miga. Pahibalo naton si Kuncha. Para mahibalaan niya ang nagakatabo sa iya anak. Sino na da? Hindi. Si Berto ina. Dalagan, Miga. Ayaw! Ay, salamat. Kapo. Oo man, Miga, no? Ba, Diyos ko. Dosa, hindi ako maributay sa aton nakita. Ay nga mo to yung ginahimo ni Berto sa kay Anita, yaman. Mayo lang kay wala siya magtawa sa bintana. Kung tani, nakita gigita niya gaduha. Hindi na siya makahalin dito. Manakita ko nga daan siya nga nagapaurok-urok gid mo. Sano pa na siya makatanaw sa aton? Ay, Miga, ano na lang inaman? Makaluluoy man si Anita. Ay, abaw, ang hula sang huya nga Berto.
Makabata siya sa paghimo sina sa kay Anita. Silingkugid daw. Silingkugid. Nga may misteryo nga nagakatabo kay Anita. Nakita ko gid ang ginahimo ni Berto kay Anita. Kaginsugid ko ini kay Miga Reyna. Sang mabatian namon ang tingog ni Berto, dali-dali kami ni Miga Reyna nga magdalagan sa pagpadayon ko pagid. Anita, ano ang natabo sa imo? Nga, anay. Nga ang nagidako ang tiyan mo. Ang maayo pa siguro, dalon ko ikaw sa doktor. Ipakonsulta naton kung nga ang nagadako ang imo nga tiyan. Ano? Dalon ka sa iloy mo? Ako di pa konsulta sa doktor kung nga nagadako ang tiyan mo? Oo, Tatay Berto. Pamati. Amo sa ning ihambal mo sa iya, ha? Hambalon mo siya nga sa isa ka adlaw, samtang nga nakat ka pauri halin sa balay ni Andrea, ginrape ka sang isa ka lalaki nga wala mo makilala. Ha? Amoy nang ibalibad ko? Oo. Amoy nang ibalibad mo, ha? Kag hindi ako maluyag nga malamita ang ngalan ko, ha? Maakig ako sina. Kag basib na ko malipat ako, kag mautod ko ang mga liog ninyo, ha? Oo. Oo, Tatay Berto. Amoy nang ibalibad ko. Doktor, ano ang balatian sa anak ko? Nga nagadako ang iya nga tiyan? Mrs., wala kasang dapat nga kabalakan. Nagabusong lang ang anak mo. Ano? Anong saning mo, doktor? Nagabusong ang anak ko? Oo, Mrs. Apang saan mo mataboy na? Bata pang anak ko, doktor. 11 anyos pa lang siya. Ate, problema mo ina ko na mo, Mrs. Basta mo ina ang findings ko. Nagabusong ang anak mo. Magsugid ka sa matuod, Anita. Magsugid ka! Sino ang amay sa anak mo? Ha? Magsabat ka! Magsabat ka! Hindi ka mahibi ka na dira! Magsabat ka kung sino ang amay sa anak mo! Kuan, Nay. Ginrape ako sa isa ka tawo nga wala ko makilala. Kay man, nagabihan ako sa pagpauli. Nakita mo na! Nagsiling na ginako sa imo nga hindi ka magkanto sa kay Andrea. Kay malayo na daan ang balay niya sa aton. Wala ka nagapamati. Tanaway na! Nakaangkon ka sa anak sa isa ka lalaki nga wala mo makilala. Kag sa edad mo nga ina, mangin isa ka na kay Iloy. 11 anyos ka pa lang. Kahubin pa sa imo kaayo. Nga nataba ini sa imo, ha? Makahuluya! Makahuluya! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
25 minutos na nakaligastak na alas 4 sa hapon. Dahil kami natin sa magpamati sa aton mataong nga madrama. Kuhanta ng report ni Bombo Cherry Grace sa Tilan sa Patrol. May pila naman ka porsyon sa nga aton sila nga madalanon sa palibot ya Surat sa Bacolod. Ang ginsulob sa nga tubig baha matapos nga magtupa ang mabunog nga ulan no? Sa dalan karon sa pinakirya Surat sa Bacolod. Report ni Bombo Cherry Grace sa Tilan sa Patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, gamin. Yes, Bombo Dennis, mainulanon nga hapon para sa aton tanan no diri sa syudad sa Bacolod. So far ari kita diri sa isa ka mall malapit sa reclamation area o kon mismo diri sa reclamation area bote may pagbaha gid diri Bombo Dennis. Kung makita diri nato nga may mga estudyante kabala sa baha Bombo Dennis. So especially kaina sa may Bacolod City National High School bala Bombo Dennis nga atubang ti mga estudyante tsaktuhan gid nga mga pagbuhi na bala sang ilang klase o kung pag eskwela ti may mga estudyante didto nga nagsulong na lang gid sa baha Bombo Dennis bote perti gid ya ka dalom sang baha malapit gidto sa tuhod bala ti ang iba estudyante na mga sapatos ang iba hindi ko kadelikado bala Bombo Dennis okay syempre matiniil na lang gid sila ya ito hindi ang mga estudyante na nagtiniil na lang kadelikado ginaya para sa ila kay syempre hindi nato mapaktan kasi may matapakan sila ya bala nga matalong nga bagay. Yes. Subong, alabyan man gali naton kayina sa may Burgos Lupis Haina Street, sa may malapit bala sa may Burgos Public Cemetery. Perti man to ang pagbaha ng kay daw dito nga area ya, do madalong bala nga area, Bombo Dennis, ang mga tubig dito gaagi, gabukal-bukal gid ang mga tubig sa drainage, no? Samtang dire sa reclamation area makita diri naton o kung mabatagan diri naton heavy o kung kabugaton sa traffic kay makita diri naton nga mabahagi na diya perme Bombo Dennis ti kalaba gid diri sa traffic no sugod diri sa may mall pakadto didto gid sa punta sa may Bredco na gid bala nga area Bombo Dennis amo didto ang pagbaha sa mga estudyante, mga pumuluyo nato nga papuli pa lang tiya mabalon gini sila sang malaba nga pasensya kay mga kabatsagan gini ang traffic especially nga nagre-routing man tadaan ti alas 3 pa lang sang hapon na sira na ya kung alas 3 pa lang kaina sang hapon nagsira na ang dalan dira malapit sa Bacolod City Public Transit dugangan pagid sang pagbaha mabalon gid sila sang malaba gid nga pasensya especially subong perti daan diri ang pagbaha Bombo Dennis. Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis. Pagluwas ni mga lugar gid nabitan mo may iban pa ka mga porsyon diri sa Bacolod nga magulpi na taas kaina ang tubig abi bangod sing actually ulan di magilawi gani mo kada golpeada na kadamo la Bombo Cherry ano pagid iban sa may area tukro sang may flyover ta sa may magsaysay do may araman pagasaka sang tubig. Yes, Bombo Dennis no so dira gid ayon sa magsaysay nga sa may flyover magbaskog ang ulan expected na ya Bombo Dennis nga mabaha ginagaya perme nga area. So far subong sa paglibot mo sa aton mga dalanon may mga nakita ka na stranded nga mga estudyante naton, mga trabahante naton Bombo Cherry kitikina tayo magito pag bu sumadaben nga ulan na inuguwa sa aton nga mga estudyante mo. Bombo Cherry may mga na stranded so far may nakitaan ka na labayan ka. So far Bombo Dennis ang may mga iba na lang na stranded sa Igadala no pero may iban kita nga mga motorsiklo bala nga ginpili na lang nila Bombo Dennis nga magsulong sa baha kaya may mga estudyante man nga nagpuli na bala kaina Bombo Dennis kay ginhingagaw na lang nila puli samtang yung nang wala pa nagbuubo balik ang mabaskog na ulan. Makita dali sa pila mo ka mga ginapadala kag nga footages kag video
So makita ginato no ang ining mga area ginabitan mo, ang dalan di mo na makita ang simento sa dalan kundi ang tubig nagatabon sa dalan mo na makitaan naton. Yes, sakto ginabamba Dennis. So far sa paglibot diri naton sa patrol, ang pinakalawig gid nga pagbaha diri sa reclamation area. Diri gid ang pinakalawig nga pagbaha kag mataas gid bala ang pagbaha Bombo Dennis. So far way makasulod ang tubig dira mismo sa sulod sa nga mall. So far wala man Bombo Dennis, wala man may pagsulod bala sa tubig sa mga mall kay diri lang gid nga sa dalan. Diri gani sa Carnival Bombo Dennis, wala man nakasaka ang tubig. Diri lang gid sa dalan. May carnival da sa likod sa mall sa may reclamation. Yes, Bombo Dennis, may-ari di sang carnival. So far wala man niya nagsulod ang tubig sa ilang area. Pero sa dalan o kung sa tubang ginila nga dalan niya diri gid malapit ang baha balaw mga isa niguro kadangaw sobra ang taas ang tubig Bombo Dennis. Amo ning mayor nga dalan nga magyam mo da nga nagaseparas ning duha ka mga building sining mall. Yes, Bombo Dennis, diri na ding dalan kadto so amo man nga dalan ang pa-bread ko bala Bombo Dennis. Okay no. So muna sa may reclamation, City Heights, sa may area to. So, amo sa may Bangga, Corridor nagsulo-subside na no? So, Bombo Dennis, no, wala na tato nakapalapit ayon nga area, pero basta mag-inula na gani, Bombo Dennis, na daw isa ginayang ka area man nga gabaha. Okay. So far, kamusta ang panahon ta sa Gwa? Kamusta ang kalangitan ta, Bumucheri? So far, Bombo Dennis, ang kalangitan may ara Japon sang pagulugalom pero wala naman sang pagpanalitli bala Bombo Dennis. So sabay pa no nga hindi na ni bala magbuo ang ulan kay syempre tigpululi daan sa mga estudyante kag sa mga trabahante naton Bombo Dennis, especially Lunes daan nga adlaw. Okay, so as mention mo magulugalom pagkarita to may tsansa pag hindi magtupang ulan. Yes, may posibilidad nga magbuo pag ini ang ulan Bombo Dennis. So wala sing may na stranded o nabariya nga mga salakyan, especially mga motorsiklo abi sa mga dalanon nga ginhambal mo nga may bagsaka sa nga tubig. So sa paglibot naton Bombo Dennis, wala man kita may nakita nga pag-aberya sa mga salakyan o kon motorsiklo. Kaya ang iban di Bombo Dennis, kung kabalo sila nga hindi nakaya sa ilang motorsiklo o kung salakyan, nagapahigad na lang sila danay Bombo Dennis, kag nagulat-ulat na lang nga mag-side o kung maghula o kung buhin-buhinan ining baha o kung hindi na pala magbaha Bombo Dennis. Diri nga sa Bredco area Bombo Dennis, kalawig gid mo sang pagbaha. At diri nga area Bombo Dennis, nagigajapon ang pagbaha. Subong may tubig pa. May tubig pa sa dalan? Yes, Bombo Dennis, may ara gid sa gihapon, no? Pero gid ka laba Bombo Dennis, no ari ka lang na sa sunod bye-bye. Terrible. No, hindi man to, subong nga way naman ka ulan, galing kay daw golpiada, bla kag kadamol sa buo sa ramon ng daw golpiada, mga actually ini mga tubig ni Bombo Cherry sa dalan, ang iban sila din nagagwa halin sa mga manhole no sa aton nga mga dalanon halin sa tubig mismo sa Iburnal nga nagagwa na kay dito gro bastante sa kanal nga mag-agi magwa na siya sa mga buo da sa aton nga mga manhole kay iban niya to of course guro man nabilis dalan nga giilig bilang ulan nga hindi man to makapenetrate sa Iburnal kay buta naman mo Bombo Cherry puti so far ini pila ka mga area ginambal to gina sa atubangan sa nga City High School nagsulo-subside naman to ya. Yes, sakto ginabombo Dennis kay dito ginato nakitaan sa Bacolod City National High School nga may gabula-bula gid ang mga drainage Bombo Dennis na sa rason ng guro bala nga may mga na stock o kon mga basura bala Bombo Dennis. Posible mo wala, no? Sa karason na magbaha kay ang mga basura bala nga wala mayo na o kung wala gid yan naaboy sa sakto nga halabuyan o kung wala man nakuha sa mga garbage truck bala Bombo Dennis kay nasupon ginayang tubig sa mga drainage area.
Okay, no, so parte do matamat magro subside dira ang tubig da sa may area sa reclamation. Importante way kita sing may na kuana, way kita sing mga pamalay nga na suhot o nasulob sining tubig kasi ito kadasig. Ang guay sini kadasig siya magsaka kag kadasig malang magkuan mag subside abi Bombo Cherry. Yeah, so Bombo Dennis, kay siyempre so far wala naman nagainulan, no? Kag makita na naton kay ina ang mga kuba bala Bombo Dennis, tikabastog isang current. Cherry ko daw malubaskog ang ulan to sa nabukid nga porsyon sa atong sing syudad. Yes, Bombo Dennis, may posibilidad gid nga mabaskog dito ang ulan kay makita din naton sa mga suba nga pertigid ang pag bubus bala ko ng current Bombo Dennis ang iban ang sa may bandalagan dira gani nga suba makitaan mo gid nga may mga ginaanod bala nga mga basura Bombo Dennis. Tapos kung dako ang volume sa nga tubig no kay kung dako ang volume sa tubig baskog na iyang ilig na current siya baskog na maguro nga daw golpeada man nagbuta ang mga kanal naton sa dalonon magkadako sang volume sang tubig nga nagsulod Bombo Cherry. Yes, sakto ginabamba na din. So, sa mga estudyante, bala mga gapapuli, pala ako mga pumuluyo naton, kasi siyempre ang sa mga pamalay, bala ba mo na rin, sa ara sa higad sa mga tubig, mga area sa tubig, sa mga suba o mga baybay, kaya maghalong gid kay hindi naton mapakta, no? Pagbugbo sa ulan, kag pagbaskog sa current sa tubig. Buti na sa may Mambulok Creek, balada, da sa may Barangay 6, no? Dada ka mo sa mga traverse goro no pagwa ka mo dira bot kay dira manadang dako nga bululugan sa nga tubig naton mga tubig naton halin sa city proper sa downtown area sa Burgos area dada ginada nagailig no palapos sa may ano daga niya barangay 6 na dabla mo dada ka mo going subong. Yes, Bombo Dennis, no, daan diri kami padulong sa may barangay sanay na Dennis mo mga barangay 1, 2, 6 kag barangay Banagong area. Okay, no? Base malili uda karon para balanta kon dako gyud ang bulyada sa liada sa tubig dira kay mo isa sa mga exit naton sa lingko sa tubig, no? Pagkadto iya sa baybay. Yes, Bombo Dennis, ay dire ginayaga agi ang tubig bala kay syempre malapit na diri sa baybay. Okay, lapit-lapit lang kami gamay-gamay nga hold nato na bisa nga aton nga video no kay base maka tambok mo da karon sa suba sa sapa para makita ato kung kamustang bulyada sa tubig so para sa ginagyan nyo do nagtaho-taho naman da ganing kuno ang dalan ang tubig da sa dalan no sa may area sa Mambulok palapit na mo sa may Taytay no sa may suba sapa. Yeah. Yes, Bombo Dennis. So far, diri nga area, do wala yasang pagbaha. Diri sa may nalabyan, kita diri nga sa Bombo Dennis, nang mataas gid ang tubig, pero gaamat-amat naman siya sa side Bombo Dennis. Okay, daw, way gatrite? Wala, nagatalit ni Bombo Dennis. So, mayo gani kay na-timing gid pala sa Tigpululi, pala Bombo Dennis, nga wala na sa panalin. Okay, sige bantayan ta na kay dogagum-guom naman kasi blag gulpi naman ula ang madamol nga ulan now. Yes, Bombo Dennis, ang pa na ito nga pag lantahon, no, kung mabuo pag niliwat ang ulan. Kaya another baka naman ni Bombo Dennis. Sige, monitor lang ta. Sige, astili poll sa aton nga FB page no para makitaan karon sa aton makaturan man ang sitwasyon no sa palibot sa aton syudad. Salamat kid Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, report di ka sa patrol ini si Bombo Cherry Gracia Tijan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radio Bombo. Bombo Breaking News. Nabatayan mga binang-report ni Bombo Cherry Gracia Tijan sa patrol ang golpeada naman kapag selyada sa tubig ulan nasa pila naton ka mamayro dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod pag single golpeada man kapag
bubo sang madamol nga ulan. So far, no, way pa man gid reported yung mga area or pamalay, no, ginasulob sing tubig baha, no, tigina may mga kwana. May mga pila naton ka mga estudyante watura na los stranded, no, pangod sining gulpiada, no, nga pagtabon sang tubig ulan, tubig baha sa pila naton ka mga dalanon dahil sa palibot sang sulad sa Bacolod. So bantayan nyo gapon, ha? Di sa Bombo Radio Bacolod, dalo natin pinaka-latest mga update kay Nguwing Bacolod natin patrol sa palapagid ka mga area dahil sa palibot sang sulad sa Bacolod. Balik kita sa ato si nga drama. Kabay pang hindi ko lang makilala kung sinong lalaki ngayon ang nag-rape sa kay Anita. Kabay pang hindi lang kay Patyon ko gid siya. Patyon ko gid siya! No, hindi ako makapati nga matabo ini, Berto. Naasa iya pa natabo ini! Naasa iya pa! Naa! Lusot. Wala siya magkahibalo nga ako ang amay sa anak ni Anita. Gani wala na ako sang problema. Wala na ako sang problema. Makapagusto pa ako kay Anita. Si Kuntyaho. Malakat naman na siya sa hunasan. Agod nga magpanginhas. Anay ka bala? Ay, Miga Kuntya? Manginhas ka naman? Oo. Kalapad subong sa hunas eh. Kagpatod. Madama ako subong sa makuha nga pakinason. Ay oo, gali Miga. Napakonsulta mo na bala sa doktor si Anita? Oo. Ay, ambot! Nasa mabuang ako subong. Kaya ang resulta sa doktor, hindi amo. Nagabusong si Anita. Bay, ano? Nagabusong si Anita? Ay, abaw, sas Mariusip. Napatyon ko man gani si Anita eh. Apang wala sa ko na makakilala sa lalaki nga nag-rape sa iya. Kaglan siling si Berto, nga kung makilala lang niya ang nag-rape sa iya, patyo niya ini. Nga ang ito si hindi ka mo makapati? Amoy nang sinigi Berto, patyo niya ang nag-rape ka Anita. Palangga nga daan niya ang akon anak. Amo gali, Miga? Bow! Wala gid sang kaluoy ang animal nga lalaki nga ato, no? Wala gid siya sang kaluoy. Sige. Mahalin na ako. Oo, Miga. Nakabati ka rin, ha? Patsyon ko ni Bertong nag-rape kay Anita? Ay, patsyon niyang iya kaugalingon? Patod! Amoy nang ginsugo ni Berto kay Anita, nga isugid niya kay Kuntya. Kag si Kuntya naman niya, nagpati man sa iya. Nagasagad lang siya sa panginhas. Ay, wala siya makahibalo. Nga sige man panginhas si Berto sa iya anak. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati
Ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintang pa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw?
Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawala ako sa ngalan Eunice. Nagapanuigon sa 38 anyos. Isa ka empleyado sa isa ka kompanya. Ining kasaysayan hindi akon, kundi iya sang akon mahirap nga abyan nga tawgon ko lang kay Cathy. Anak siya sang may isara nga pamilya. Si Cathy, may isa ka utod nga babayi, si Victoria. Si Vic ang iya hayo. Si Cathy, anak sa luwas ang iya iloy. May boyfriend na si Cathy. Tawgon ko lang siya kay Ronilo. Para kay Cathy, si Ronilo ang tanan sa iya kabuhi. Kanagaplano na silang magpakasal. Sa pagsugod ko, gid, si Bikbik ang akon bridesmaid. Kag ikaw ang akon maid of honor, Eunice, ha? Uy, matuod gali ang plano ninyo nga magpakasal ni Ronilo? Oo. Nagaplano na kami nga magpakasal. Kag natural, nga subong pala nga daan. Nagahanda na ako sang detalye para sa adlaw nga ini. Ay, Eunice, nalipay gid ako. Wala ako sang sudlan sang akon kalipay. Kag nagapasalamat gid ako. Naging palangga ako sang Diyos ang amo sini. Ay, natural lang nga palanggaon ka sang Diyos. Bagod mabuot ka nga anak, Cathy. Maayo ka nga abyan. Kag mabuot ka sa tanan nga nagakabuhi diri sa duta. Wow ha. Salamat, Eunice. Kag mapalaron ako nga nakaangkon sang isa ka abyan nga parehos sa imo. Sino ba lang maayong nga wedding planner man? Ako nang bahala nga magpangita sang wedding planner para sa imo, Cathy. Ay, leave it to me. Eunice? Matuod bala, ina? Oo. Ano ako nga sa isang abyan. Kung hindi ko pagbuhaton, ina. Akong may balusang tanan. Kani, relax ka lang, Salamat, good friend, ha? Sige, ha? Malakat na ako, friend. Kay maagi pa ako sa apartment ni Ronilo, eh. Ginhagad ko siya kaina, nga sa amo na lang siya ma-dinner. Kibuton ko siya, Halong, ha? Medyo madanlog ang dalan. Salamat, good friend. Masanag ang kwarto ni Ronnie. Kag nakahibalo ako, nga nagabugtaw pa siya. Kibuton ko siya, Hindi ako magpahibalo, nga ari na ako. Total, mayabi man ako nga ginhatag niya, para nga makasulod ako sang bisan ano oras sa iya balay. Kag nakahibalo ako, nga malipay siya kung makita niya ako. Si Ronilo?
nagdara siya sa kama. Kag may kaupod siya nga babae. Magla sila nga duha? Ronilo! Ba? Kati? Nang Kati? Big? Ikaw ang kaupod ni Ronilo sa kama? Anong ginahimo mo diri? Ha? Oh my God! Oh my God! Anong buot silingon sini? Ha? Anong buot silingon sini? Nang Kati, sorry. Sorry, Gid. Anong sorry? Ha? Anong sorry? Magambal ka, Ronilo! Nautod na ba ng dila mo? Ha? Kati, please. Please, pabaya ko nga makapatag. Mapatag? Mapatag ka? Ha? Mapatag ka mo nga duha kung nga naabtan ko ka mo nga amo sini nga sitwasyon. May relasyon kami ni Vic. Apang ginlikom namon ini sa imo. Ano? Nang Kati, ginahigugma ko si Ronilo. Ano? Wala ko sang huya nga utod. Ikaw pa nga akon utod? Ikaw pa ang nagbaboy sa akon? Nga nakabatas ka nga maghimo sini sa akon, Big? Ha? Nga nakabatas ka! Sorry, Nang Kati! Ang bata! Sorry, Nang Kati! Sorry? Sorry? Ano ka sorry? Ha? Ano ka sorry? Kuan Kati. Wala ko maguna-una nga malambot diri ang mga hitabo. Wala man ako maguna-una. Nagaplano gani kami ni Big nga isugid sa imong matuod eh. Kag nagaplano ako nga mag-break sa imo. Wala pa ako makaangkon sa kahigayunan. Anong siling mo? Ha? Anong siling mo? Makig-break ka sa akon? Sa sulod sang 5 ka tuig naton nga relasyon nga duha, ihaboy mo lang nga daw basura sa may bintana. Mabuhat mo ina. Mabuhat mo ina. Kati, utang nga buot. Magpakatawhay ka lang. Hindi. Hindi ako magtawhay. Magpili ka, ha? Sinusamon nga duha ni Big. Sinusamon nga duha ni Big ang pasulabion mo. Sinusamon nga duha. Si Big. Ano? Oo, Kati. Siyang ginahigugma ko. Ang manghod mo. Sorry na lang. Ano nga sorry? Ha? Ano nga sorry? Sorryhon mo lang ang ginbuhat mo ngayon sa akon. Ha? Nagpangako ka. Nga ako lang ang igugmaon mo. Nga ako lang ang tanan sa kabuhi mo. Kagkaroon. Nagbati ako sa imo, Ronilo. Nagbati ako sa bugos ko nga kasing-kasing kagkalag. Ginakaugdan ko ikaw. Ginakaugdan ko kamo. I hate you. Ginakaugdan ko kamo. Tubtub sa katapusan sang akon paginhawa. Kati! Kati, hulatanay! Nang Kati, hulatanay! Oh, Diyos ko, Ronilo! Basi ko na nung buhatan ni Manang. Sunda siya palihog! Sunda siya! Oo, Big. Sabay lo masorpresahon si Ronilo, si Kati ang nakibot, tugod na abtan sini ang duha, nga wala sang bayo sa kama. Didto kagengambalan siya ni Ronilo nga makig-break ni sa iya, tungod si Big ang iya ginahigugma. Amo na lang paghilibion ni Kati.
sa pagpadayon ko pati. Dira ako masulod Dira ako masulod sa barangay na. Mainom ako sang bino. Luyag ko nga bisan paano. Maminhod man ang kasing-kasing ko. Kag mabuhinan sang tiyutay. Ang sakit nga nagbatsyagan ko. Kag makabugtaw ako. Nga isa lang gali kamalain nga damgo ang natabo. Isa lang kamalain nga damgo. Kag hindi matuod. Nagintaliktan ako ni Ronilo. Kag hindi man matuod. Naginbatas ako sa manghod ko. Nga magtraidor sa akon. Hindi matuod. Mapawalin ako Pero sana'y kalagok. One for the road. Para naman. Nagatulo naman ang akot mga luha. Pero hindi na ako mag-ibiya. Kadamo na sa luha na nagtulo halin sa akong mga mata. Mapahuli ko kag matulog. Ma'am, ilang nanay, ma'am? Nga Ma'am, wala ka pa makabayad sa imo na inom? Excuse me. Nakabayad na ako, no? Ma'am, wala ka gidya makabayad. Kinabutang-butangan mo bala ako? Ha? Kaganong pagdumdum mo sa akon? Baldogera? Basi kung wala ka makakilala sa akon? Kung sa bagay, hindi makatilingala nga hindi ka makilala sa akon Nakahibalo ako, ngalaw ay ako. Kay kung hindi na matuod, hindi ako pag-islan sa boyfriend ko. Halinda sa alagyan ko kay nagatiyog ng panolo ko. Kasi gusto mo, nasukahan ko ikaw? Ay, pero ma'am, wala ka pa makabayad, Magbalik ka na lang sa sunod. Ako na mahanap diri. Yes, sir. Miss? Ano yung problema mo, mister? Di na sa lakyan mo? Kag nga, Hubog ka na So what? What do you care? Ay. Hindi ako paguyadi, Kay hindi ako maluyag nga uyatan sang bisan sino nga wala ko makilala. Ang damdam mo, mahimo mo ang tanan mo nga buhaton bisan kay sino. Kay gwapo ka. Not me. Dira ka na. Oops. Ay, daw masukan ako Daw nagasir ko ng mga salakyan Ay, manguyat ko ba Kay daw masir ko man ko Bawa, kalain na gid sang pamatsyag ko. Ops! Ay! Abay, may naguyat sa akon. Mayo lang. Kay may naguyat sa akon. Ano pa? Wala akong maghalok sa duta. Thank you, Gid, Thank you, Gid. Ba? Ronilo? Idulong ko ikaw sa inyo. Ay! Ronilo! Ikaw, Gid!
Ikaw, Gid. Nagbalik ka sa akon. Nakaibalo ako. Nang mabalik ka gid sa akon. Ronilo, nalipay gid ako. Ronilo. Kati, hindi ako pagaksa. Ronilo, kinkakas mong mga butkon ko sa imo? Nga daw sa nagalikaw ka na sa akon. Hindi ka magpalibog. Bisan ano ang sala mo nga nabuhat sa akon, patawaron ko ikaw. Bangod hindi ako mabuhi, nga madula ka sa akon, Ronilo. Patawaron ko ikaw. Bangod hindi ako mabuhi, nga madula ka sa akon. Kalimtan ko nga nagluib ka mo sa nga akon utod. Handa ako nga magpatawad sa inyo nga duha. Magbalik lang sa akon. Basta yambal lang sa akon. Nga ako lang ang ginahigugma mo. Kag hindi nga akon mangod, Ronilo. Yambal sa akon. Nga ako lang ang ginahigugma mo. Kag ako lang man ang ipakasal mo. Kag hindi siya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world